Sospek sa pagtiro patay sa job hire sa Barotac Nuevo, napasakaan na sang kaso. Pagpatuman sang liquor ban, mas hugton. Samtang 900 ka persona na dakpan sa paglapas sang pagsulundan sa ECQ. Ini ang gintutukan ni Darin Marie Sarmiento. Kaso nga homicide with unlicensed firearms paglapas sa RA 11332 angod sa pagpatuman sa ECQ kag liquor ban ang ginapangatubang karon nga kaso ni Noli Pestaño, ang job hire employee sa Barotac Nuevo LGU kag watchman sa munisipyo nga nagtiro patay sa upod sini nga job hire employee sa sulod mismo sang municipal hall. Sa natabok nga insidente, posible man suno kay Colonel Lucas nga magapangatubang sang penalidad si Police Major Ramel Sarona, hepe sang Barotac Nuevo Municipal Police Station kung mapamatudan nga may kapaltahan ini sa pagpatuman sang liquor ban. Depende na lang sa kalalabasan ng investigasyon natin. Duha na ka shooting incident ang na-record sa probinsya nga motibo lunsay hinubog. Gani, mas hugton pa ang pagpatuman sang liquor ban. Maidiid nga pagkalantawon ang sulod sa mga delivery truck nga nagadulong sang produkto sa kabanwahanan. Ang tagal nang walang supply yung mga tindahan at nagtaka kami nung may mga reports na dumarating na merong nagbibinta. So, ibig sabihin may mga nagdi-deliver ng mga inumin, no, sa mga tindahan. So, nagbigay na tayo ng order sa mga checkpoint natin na lahat ng mga checkpoint natin, dapat yung mga trucks is bubuksan talaga. Samtang naglabot sa masobra 900 ang nadakpan sa probinsya sang Iloilo nga naglapas sa executive order angod sa ECQ. Kalabanan ang naglapas sa curfew, hindi pagdala sang quarantine pass, wala sang face mask, kag pagbayular sang liquor ban kag social distancing. 1,000 ka pesos ang multa. Upod kay Hans Tisierto, Daryl Marie Sarmiento, One Western Visayas.